Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Action Radio Philippines, Star Time, alas 5:55. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na matatag Parabati region-wide? Magapangalagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 5 ka minutos, karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 3. Bula na kita sa Agosto sa tuig 2022. Miyerkules naman ng edisyon sa Yosering nga palatuntunan sa karanda liwat naman naton nga mangin kaboylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sining mata kadulungan oras sa kagabi ng ato sining Patrol 1, Grabado Patrol, kay na panagarabiyon sa pinakabahin sa aton probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Bantayan naman aton kahimulsuhan. Liwat naman nga amat-amat pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Zel Minardo magaresponder. Back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Tahom. Update sa mga balita national, international, breaking news, Justin Report, Flash Report. Sa gihapon buylog naton ang puwersa sa aton news center. Action and Denaboso. Obda magita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pazon. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by King. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagan, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras, 2 ka minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palaton
palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Atong sila nga mga nagalantaw sa atong sila nga Facebook Live via streaming. Ang inyo sila karon nga greetings taga-atan at Chimpo kag Igtalopangod. Pero ayo ko lang sa inyo permi pasulit-sulit. Palihog lang i-like kag i-share ang atong sila nga pagpangalagad para everybody happy. Ayos. Taga-atan na karon Chimpo kag Ligwa ha. Ang panahon sa Bacolod dito hindi tagi mapakta na. Kaya na sa ugto, abi ko magtayuyo na ang dalagan sang maayo nga panahon. Ay tiimoy temprano pa kay na nag-inula na sa syudad sang Bacolod. Isa karon ka tropical depression ang ginabantayan karon sang Pag-asa. Ari pa ni sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Siling sa Pag-asa, ang ining low pressure area ara pa sa sagwa sang Area of Responsibility isa na kabagyo. Actually, hindi pa ni siya mapangalanan bla mo. Kay way pa siya kasulod gid sa par. Pero kung magkasulod din siya sa par, basi laban-laban ang alan sini si Bagyo Floreta. Pero ulihin ni nakitaan ang bagyo sa kalayoon nga 455 kilometro nakatungdan sang Itbayat, Batanes. Dala ang kabaskugon sa hangin nga nagalabot 45 km por hora sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagalambot sa 55 km por hora. Nagagiho ini padulong sa naaminhan sa kadasigon nga 10 km por hora. Kamo ni ang nagahatag man sang pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sa aton sining nga pungsod Pilipinas, particularmente diri sa Western Visayas, ilabi na diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aton permi nga rejoinder kag reminder, always lang nga maghalong sa amo nga lakat sang panahon. Ayos, Action Radio Philippines Standard Time alas 10:01 na. Hindi na kita mag-usik pa sa aton Chimpo kaya tiyang aton nga orasan daw ginahunos lang. Antes sa mga asor-asor nga mga report, action, balita nga natipon sa aton sining mga correspondent. Una-unta na report sa aton sining nga Patrol 1. Aton sining nga Bravado Patrol. I-check tanay ang pinakauli nga sitwasyon sa Bacolod sa paglibot-libot ni Action Zel Minardo. Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? Exact location sa aton sining nga Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action Zel Minardo. Sala number 2 sa report. Zel, may gabi. Exact location. Please come in. Action, Eric! Mabugnaw nga gabi eh. Yes, mabugnaw. Matulog-tugnaw. Tugnaw, ged nami sa hangin subong at sa Ligagila, bago na ko kabatsag nga mabugnaw ang aton nga temperatura diri sa may syudad sa Bacolod. Do pila man ka sunod-sunod nga gabi. Action, Eric, nambis ka nagaulan-ulan. Medyo mapaang gyapon ang temperatura ti subong niya. Do kapalatandaan na giniya nga kasi dugay-dugay, maulan naman. Kaya hanggang doon, itom-itom katama, diri ang aton nga kalangitan. Hingagaw ka da, kaya parang hindi ka maulanan. Ang beauty mo, hindi maguba. Di ang location mo sa Bongzel? Ari sa may dalan, Luzuriaga. Kay kayina, oo. Gina-checkyan namon ni Rigari Action Eric sa may Hinay Street bala, diri sa may kilid sang NOHS na sugda na dire bungkal ang isa ka lane. Okay. No kung going kagid diri nga bangga pakadto kato sa may dalan Hernais Action Eric is ang natuo sini nga linya ang ginaamat-amat bali isa ka linya lang diri ang maagyan pa kagati diri sa may dalan sa may Rosario Street
hindi man naagyan, no, kung going ikaw sa may west nga parte Action Eric, kay Okay. ako na sa north, kay ang dalan is one way lang ini siya, no? Bali, ang sinitanan going to east lang ni ang halin dara sa may Libertad, no, pwede na da ang banago nga salakyan, dira man na pwede sila alabay, so one way lang. Kaga ang tendency sini, no, kung ini na-close ang Hernais, diri ang isa ka linya, diri pwede sila makalabay sa may dalan na Lizares, Action Eric, no, kung Okay. mag-shortcut sila be going to Lacson, no, pwede gid dira sa may Luzuraga o kung sa may Lizares. So amo na ang ilang best choice gid kay Subong madamo gid nga mga dalan ang ginakayo kagad dira man sa may cyber ayon sa may dalan Lacson extension Okay. ongoing man ang road construction Action Eric. So diri no sa ato nga pagchekyar ti ang mga drainage man sa may Lacson no gina amat-amat maninila tinluan kag preparasyon man Action Eric kay ti Subong no Agosto daw ato lauman Agosto pa kadto Setyembre daw tigululan gid no Gani? kaduyan sininga gabi sa paglibot naton kag pag-obserbar daw wala man sang pagbinaha gid nga nagluntad diriya sa may syudad sang Bacolod Action Eric sa may mga report kagina pagkadto hindi man gid amo na balak grabe o kon nakadako ang tubig Action Eric na sa mga areas kasi sa may mga taytay kagina na sa Gonzaga ti amo na ang do medyo halalungan man kay ang ila sini nga balay ba lang sa panghigaron dira Action Eric nga dogin ab na ini ang parte dira sa nga suba do nagalapad ini ang suba Action Eric na so aligmat ng gid sa aton nga mga kauturan no sa tungang kagabihan nila binagid kung magabundak pagid ang madamol nga ulan Action Eric. Ay mo no? posisyon Subong ara kaskilid Old City Hall. So wari sa may Old City Hall Action Eric. Kamusta dang Old City Hall? Todo kasanag man no damos lakyan naga-parking no. Damo diri Action Eric o kaya mga ambulance bala ari diri sang mga Samaritan nga ambulance May ara makita ang dakwan, may rescue ara makita dalaga bantay no sa Old City Hall no. Ari tatlo kabilog Action Eric may naga posting gid ang mga ambulance no kaga dira man sa may New Government Center Action Eric may naga posting man nga ambulance kag sa may dalan Lacson kasubong man sa may Tangob Oo. no kada gabi kay para kung may mga insidente ba Action Eric mas mahapos no nga hindi na sila nga halin pa diri sa downtown amo pag padalaga ni nila kung in kaso may mga insidente nga nagaluntad sa area diri sa may syudad sang Bacolod. So far ang ini ang area diri sa may downtown no, ang mga nagabaligya ari pagyapon kay nagabiyahe sini sang ila nga mga tricycle kag damo pa man sa mga jeep no nga nagabiyahe so pero ti ang lakas ng trapiko normal naman yan sa Subong nga gabi Action Eric Kag no. wala gid man mayo sa lakyan gabiyahe kag nagalagaw eh. Mugid kay ti Subong daan ka ulan no lain kung manami ang tiyempo dira sa capital makita mo damo tao pero Subong Action Eric no, hindi gid mo nakadamo ang mga kauturan naton nga nagalagaw pa Subong nga gabi kag ti weekdays pa man pero kung mga Bernes Sabado Domingo biskan ulan niya wala niya may makapugong wala niya makapugong niya grabe gyapon ang sa isang labi na gid sa mga pamatan-on siniti sa naobserbaran ta kagina no sa may Libertad at kagadri sa may Central Market namin na kay daw mahawa na bala Action Eric ikumparar naton as nga nagliligat na maintain naman ang katinloon na sini pero diri Subong sa may downtown area may magagmay lang ang mga sagbot sini ginapambilit ang iban hindi mo man masaway kay wala magbiskantisyon nila mga wipes ni garalapta lang sa dalan kasi siguro mawigit nila hindi matalopangdan hindi na mapudyot so dapat mangin responsable gid sa mga sagbot bala kag kung ano man nga ginabili nila ginawigit nila Action Eric no so kinanglan i-cooperar man no sa aton diri nga local government unit Action Eric. So for Action Eric at sa sininga gabi no wala sang madagko nga insidente ang nagluntad kaluyan kag kabay lang no nga magin malinong kagabatawhay man ang syudad sang Bacolod. So payong gabi gid sa aton nga mga taga Palamati kag maghalong gid kita tanan and God bless us all. Observation report. God bless us all nakawaw. Si may bayan mo ba? Ano naman? Ano na ba? So karami niyaw. Do kalain na naman no. Minnesota. Ano naman basketball? Ara pa.
yeah. bala ka naman. Mine Minnesota Twins. Yes. Oo. Ito para sa Eric, no? Aman na ang mapahanumdom. Ginaton kagati sa aton gali nga mga nagabiyahe pa nga mga kauturan na maghalonggit kaya medyo madanlog ang dalan. So, observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Cell Menardo Deriabet reporting live dara sa Medalan sang Hernaes intersection sang dalan da aras sila sa may kilid sang Old City Hall naga pulo patrolya kag naga standby da lapit sa teritoryo da ni Nong Vicente Similiano gle ay puwerte no amo ni nga medyo matulutog na ang panahon namit gid ihigop sang kapeda ni Nong Vicente Similiano sa higad abla kag kilid sang check-in hotel ara da si Nong Vicente. Standby na sa mga report na gikan sa atong sini nga mga correspondents. Standby sa report ni Action Roger Gutib. Standby sa report ni Action VJ Pasible. Una-una tugod-dugay ang report ni Action Nelson Pateño. By the way, happy listening kag maayo lang ang papamati kay Kuya Mr. and Mrs. Mark Efren. Monitor gisla sa ato no si Kuya Mark Efren saya dira nga misis kagabataan. Salamat gid sa inyo nga suporta sa Aksyon Radio Bacolod. Happy birthday lang kay Jose Luis Rihida. Uy sa kay classmate Jose Luis Rihida. Mayong gabi gid kag happy birthday. Tamyaw man dira si Tessie Galon, si Jolita Nunez sang Old Market, kay Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kay Tatay Teddy, kay Hado Ayan J. Trava, may kabigid, maman kay Rona Rihida Trava, nagapaurok-urokin sa Action Night Patrol Program. Happy birthday, kag happy listening man, kay Police Staff Sergeant Norman Earl Bildua. Kay Police Staff Sergeant Norman Earl Beldua, Operation Chief sang Valladolid Police Station, nagamonitor gid sa ato na. Tanan-tanan nga puwersa dira kagapulisan sa Banwa sa Valladolid. May gabi dira sa inyo sa papanguna sang akon amigo, very workaholic, very energetic, Police Major Wilfredo Binuman Jr. Para gid siya paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Maman kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, way niya untat ka nagamonitor sa aton sini nga pagpangalaga. Kay Ibon Butcher sang Germany, sa dira nga bana, sa bata, kag sa pamilya man ni Ibon Butcher diri sa Morsha, ginatamyaw lang dira may gabigid. Kay Lee Arthur, Jeff Villasor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Monalo, Angelica Lapi, Mikey Montilla, mga kondira pamilya sa DSB Barangay Pandanon. Nagatamyag sa inyo si Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Always gid nga nagapaurok-urok diri sa inyo palatuntunan. Ang iban karon naman ha, kay mahina ang kalaban. Ang resulta karon ni recap ng tatlo ka draw sang STL, kag ang resulta karon sang Lotto 645 kag 655. Si paron tayo na karon ang resulta sa atong sini nga pagpangalaga. Unang report gikan sa ato sa mga correspondent as always. First District, area sang Calatrava, Toboso, kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo.
Aksyon Night Patrol Field Report. Ari si Action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi kagasaton sini nga mga ka-aksyon mayugid nga gabi. O, teka, musta ang panahon si mo? Sigurado ko ulan gida ay. Wala pa daw balaan mo gi pero ang kapanag-uob di At teka pa nag-uop, di Butsilingon do may tsansa nga mag-ulan. may tsansa. Dako ang tsansa nga pagulan. Kaga mo pala ni Gugada nga basi ni nga gabi, maulan gid siya. Oo. Kaya daw pila ka semana, kapila ka daw nga daw wala daw ulan sa imo. Sa amo di ka ulan sa inyo daw, wala gid Oo, mo. do amugid. Kaya pasalamatan mo nila karon ang ulan na karon dugay kay mabugnawan ka. Oo, kabay pa. Kag nami kita karon imong huragok kag Oo, kag tulog. tinday karon da. Di ba nadulaaw? Ang imo tanday karon na karon natayo yon gina karon. Oo, ti kanunay niya. Kanun. Permi na yan, no? Permi na yan. Pero minaya. Permi ang imo nga tanday. Oo. Ano na na ya, matik na ya. Matik na. Oo. Good. Budlay na lang lain mo tandayan mo blaw. Ati mo na da karon ni pero malayo kaya ka masasulod mo da. Oo, gani man. May kung sasagwa ka guro ti pasiling ko nga basila ni matandayan mo. Oo. Kaya ka sa balay mo sigurado ko matandayan mo ti amo gina. Oo, ginasa. Namo nang tirada kay basi mo ti si Gracia ka kay Marina karon ta. Ay Ikaw po na pamati. si ha? Gapamati ka monitor mo. Pero binis Marie ka pamati si Marie ko na ya. Oo, permigid. Wala- Gapamati. Ti wala talking punaw. about gapamati basi malipat ko vlog tugon gito si Albert Sano ano kuno sa birthday sa kuno happy birthday kuno sa kay buwas kuno birthday ya. Birthday boss. Oo. Ati happy birthday kay Bert Sansa. Nan. Di ba siya nagbitar birthday sa Talisay? Ati mano ka to. Sa saway na sinday ani. O dito kalayo naman gabi to. Sabagay. Tilayo ka tayo pero kami lapit di. Ati oo. Nati wag ka pang imbitar ba? O ti ano da bro Bert. Oo. Di ka lipat na aksyon ni Rika. Oo, kilala mo si Puraot? Ha? Si. Ha? Ang nakilala ko yan si Adjust lang. Sa just lang. Oo. Tapos Puraot, kilala mo hindi? Hindi ko kilala. Ati, pangilala ha? Sila lang. Ha? Sila lang na ni Adjust aw. Adjust? Oo. Ati, amamog na sila guro. Mo gina Oh, sila. one port lang daw ah. One port lang. Duman ko daw makadlaw ko. Mo gani. Adjust lang kag one port lang. Hindi lang pag full black eh. Hindi ba po kita madal? Hindi mo dala na mo. Oo. Pati ko may sabaw patay dukang na lang. Ayo, pangabuhi aton. Sige lang ah, mo ganang life ah. Amo ganiti. Those were the days. Gani. Oo, one. Daw malipay man ta mo nang naga-inspire bla sa atong kisa nga mag-evolve man tabla. Laban. Oo ba? Mugid. Dabiyo ba? Ay, ikaw pa. O di Albertson lagi ta. Dulong na sa stasyon na. Mati ka. Oo. Di ang balita aksyon ni Rick, simple lang ang ambal sang nanay Nanay? ni G. Salbulbora, Blario, matianta lang kadali, simple lang ang ambal niya. Janay ka. Antes mo na replay na, anong background sa kaso? Uy, tagaanta ka tayong background? Ate, sige, be. Oo, Ario, ambal niya, oh. Salamat kay ko sa inyong kooperasyon. Oo. Di mo lang ito kalipot. No comment na yun. Bakit wala gani 1 second ba? Oo, ganin. Gapasalamat ko sa inyong kooperasyon. Okay. Anong kaso sila gani? Lipat ko? Ang background sini Actionere, kay manti last year, ang bata yan nga si G. Salbulbora, ang gin-hold up, kagin patay. Okay. Oo, sang bulan, sang Nobyembre 8, diri sa may Banwa, sang Calatrava, particularmente sa may Barangay Tigbon. Okay. Ang balita nga ginsundan sa Action Radio, Action Eric, sa tong pagpatay sa iya, Okay. kay ining si G ang naga-deliver sang Pinyabla sa may syudad sang Cebu. Pag-abot siya dito, ginbagsak yang iya sining pinya Okay. sa duwa sini ka mga suspitsado nga ra karon sa paginakop sa aton sini kapulisan. Sila ka bagsakin baligya ya? Ginbaligya ya dito. Ang pinyaya? Oo, ang pinyaya bla kag Sa di ka baligya ang lugar? Cebu. Abo ka layo aw? O ti Cebu, taga ano ni siya actually, si G. Salbulbora, taga Don Salvador Benedicto. Okay.
siya niyang sinaligan sang iya ama nga magdulong sang pinya dito sa may siyudad sang Cebu para sa ibaligya. Kung namong pinya nga ginadirekto Cebu, guro bulyong-bulyo man. Bulyom kay taga 3 at 7 ka tinulada actually nadalaya the time. Wow, damo-damo gali. Oo, more or less mga 200,000 ang kwarta. Ang anong kwarta, mas ka kwarta ang nakita na kuliktay sa pagbaligya Nakuliktaya dito. pinya? Oo. 200,000? Oo. Okay. So pag pauli iya the following day, may nagsakay sa iya nga isa ka taga Calatrava. Danay ka, may salakyan na siyang service? May iya nga ginsakyan nga service kanter. Amo man naging karagahan niya sang pinya pa Cebu? Amo man ang ginkargahan niya sang pinya pakadto sa may Cebu. So diri okay. sa nagagi sa may Escalante bla. So bali, halin sa Cebu papuli na ni siya? Oh, alin sa Cebu papuli na ni siya. Okay, kanter ang dalaya. Oh, kanter wala na unod. Why na unod? Tapos? Kwarta na iya dala. Oo. Dito sa Cebu, ginsakyan siya sang isa ka persona. Okay. Pag-abot siya diri sa may... Pero nasakay sa iya, ni kang yung pasakay, kilala yaman. kilala sang gindulungan niya nga ano, nga sang kilala pinya. sa gindulungan niya sang pinya. Oo, kilala. So, chiningon, gipaupod nila nang. Ginpaupod. Kahit taga din na sang nakisakay na siya. Taga Calatrava. Do ulayho na malang Oo, abi. do ulayho naman. Okay, titapos. Oo. So, ang natabo si Action Eric, nagsakay ni sa iya, si Fernando Lopez. Amo ni siya ang nadakpan kay na mga lasingko diri sa aga. Okay. Sa Banwasang Calatrava nga nagsakay si alin sa Cebu. Nagpadulo, grabing ulan ba? Ara, tiyan mo na siya. Namin na Oo. akong tulog mo. Tapos sa report mo, kay tayo yun akong tulog mo. Mo gani. Oo, tapos, ang ining si Jay, sakay sa iya kanter, alin sa may, sa may port sang Escalante, papauli na sa Don Salvador Benedicto. So nagagi siya diri sa may General Luna para lusot sa dito sa may barangay Minapasok. Malusot sa dito sa Kalampisawan pakadto sa Spar 16 dason Don Salvador Benedicto na. Correct. Pero ang question, kay ngano nga nakabot siya sa barangay Dulis pabalik diri sa Banwasang Calatrava? Barangay? Barangay Tigbon gali Rader. Tigbon Calatrava na. Oo, Calatrava daw nagabalik sa bla. Oo. Oo. Pagbalik ya, dito na siya kagin hold up, kagin kuan sang kwarta. Ang ining isa ko, pwede nga nahalin to sa Cebu, sino ganito? Si Fernando Lopez. Oo, so ang hold up din natabo. Ang hold up nga natabo, diri natabo sa barangay Tigbon. Oo. Oo. Calatrava. Okay. Kagang nagsakay sa iya, sa impormasyon na kuha naton sa polis, ining si Fernando Lopez, 52 anyos, taga Sitio de Rosa, Barangay Buena Vista, sakop sa Banwasang Calatrava. Okay. Okay. Amo na siya nagalin sa Cebu. Alin na sa Cebu. Okay. Nagsakay na sa Sakay J. Kapuli diri sa Calatrava, tani mo. Tapos, nag-reroute ang dalan sang salakyan ni G sa Bulbura. Imbes nga madiretso dito sa Don Salvador, nagbalik sa Calatrava. Ay. Oo. Ambal gani sang pulis patalangon pataning investigasyon. Kita ni lapit naman lang dito sa may minapasok going sa Don Salvador. Gani. Tinabalik pa dis proper sa Calatrava kay manti ang kalayuon sang Tigbon kag Calatrava proper mga 10 kilometers lang mo. Oo. So karon nadakpan ini sila sa alas 5 sang katapo sang kapulisan diri sa Banwasang Calatrava kag kaina iya mga alas 12 Action Eric gindakop man ining si Joel Mindina. 38 anyos kag residente sang barangay Sacob, Danao del Sur. Nadakpan sa kaina sa may Purok, Quarry, Sabong, Danao City, Cebu. Okay. Ginkuha sa ginoperate gid sa kaina sa Calatrava dito mismo sa may Danao City. Okay, dali lagi danay. May kwanta para mangin matag. Ang nag-hold up ni sa iya sa babae ni abuto ang nag-upod sa iya nga naghalin sa Cebu. Amo ni ginapabahang ginatudlo nga si Fernando Lopez. Amo ni nag-hold up sa iya. Kag tapos sa mastermind amo ni ginatudlo nila nga si Joel Mindina nga taga Cebu. Paano na si Joel Mindina na-involve sa kaso na da? Kay si Joel Mindina nagpasakay sa kay Fernando Lopez pakadto diri sa Calatrava kay kilala ya si G. Salborbura
kay amuning si Joel Mindina ginadulungan sang pinya ni J. Salborbura sa Cebu. Okay. So ang gwa sa dito yung plano gigli nila. Oo, muna daw Yung ang plano nila. senaryo ginplano nila nga duwa. Kay manti okay. kabalo si Joel Mindina nga may kwarta si J papauli pa doon Salvador Benedicto sa Negros. Pero na-consummate ang pag-hold up sa biktima, hindi naupod yung taga Cebu to. Wala nagpabilin diya dito. Diyan ay ka, di natabo ka ng hold up siling mo? Diri sa barangay Tigbon, Calatrava. Paano natabong hold up? Ano gintayaan siya? Gipapanaog siya sa salakyan? Ano man? Kuha ang kwarta, tapos nagpangihi ang ining si Fernando Lopez, ang aligasyon nagpangihi, nanaog sila nga duwa. Diyan ay ka, sino nanaog? Nanaog sila nga duwa kay mangihi mo. Pagabot sa Tigbon, Ang biktima nila, laki, no? laki, Ang biktima. Oo. Sino nanaog sila nangihi sila nga duwa? Nangihi sila nga duwa. Bilin ang driver. Nangihi man ang driver. Tatlo sila. Oh, hindi, duwa lang silang pasahero actually. Ang driver kag ang pasahero nga si Fernando. Diyan ay ka. Tisiling mo, duwa lang sila naman? Duwa lang sila ang driver si J. Salborbura, muning driver sa Canter, alin Cebu. Amo na siyang nag-deliver pinya? Amo na siya na-deliver pinya. Okay. Ang nag-deliver sang pinya, amo ba ang driver? Sang Canter? Correct. Amo na gani. Abi ko gani, may yara sang helper? Oo. Wala. Way nagali. Way na sa helper. So, duwa na sila gali ang sakay sa lakyan na. So, nangyayari sila gali nga duwa, naog sila. Naog sila. Tapos? Pag-abot diri sa Tigbon, nagpangihi sila. Pagpangihi, Dito na. manugsaka na kuntani si Fernando, si J sa iya nga salakyan para mag-drive pabalik sa kundin sila pakadto Tapos dito pa lang manugsaka na siya, dito na sa Gintero ni Gintero sang ginaligar ni Fernando ining si J sa Borbura. Okay. Nakadalagan pa ni actually si J pero ginsundan niya kag Gintero action Eric. Ginpinising bali. Ginpinising niya. So, ang kwarta nga dala ni J nakuha ni sang ginaligar si Fernando Lopez. So gibayaan to ang gin-hold up? Ginbayaan to ang ginhold up hasta sa lakyan kay ti patay naman mo. Ti ang ginsakyan yung motorsiklo nagpadakad to sa San Carlos nabalaan sang kapulisan. Kag pakadto sa San Carlos kay manti ang Barangay de la Rosa, Barangay Buena Vista rather, higad lang ni sang dalan nga ang dalan pakadto sa San Carlos. Okay. So posible, Diyan ka. So ginhold up pinatong tawo, gintiro yaging kuha ang kwarta lagi sa. So may nag-report na yun sa pulis na may insidente sa hold up? correct. So pulis nag-responder. Nag-responder ang pulis kaso kati wala na. Nangusisang pulis. Oo. So paano nabalaan sa pulis kaya ang nagtiro to amo to ang upod yang ali sa Cebu? Kay ilan ni actually dugay-dugay na ni nga nga follow up sang pulis kay wala sang witness wala sang kooperasyon. Sa tabo gani? Sang November pa last year. Dugay na ni gali. Dugay na nga kasong insidente sa hold up. Abi ko ini nga mga sinemana. Oo. Okay. Legal pa ni last year pa ni sa sang November ged. Kuna mo sa dalayong gali na naka-establish ang pulis gali nga ang atong hold up sa iya kag nagpatay sa iya. Amo to upo diyan ali sa Cebu. Correct. So na-establish nila na file nilang kaso sa korte kag nagwa ang warrant of arrest adtong November July 7 this year lang. Ang warrant of arrest nga nagwa this year. Intended to siya nagtiro ka nagpatay. Na sila nga duwa kag ang subject amo si Fernando Lopez kag si Joel Mindina. Kuna mo nabalaman sa pulis nga may connivances gilito ang gindeliveran sang pinya. Correct. Nga gindala sa kaso. Amo na papanaog sang warrant of arrest, duwa ng warrant. Duwa ang warrant, isa ka warrant, duwa ka persona. No gani. So amo ni si Joel Mindina nga taga Danao, Cebu, kag si Fernando Lopez. Okay. Bisan paano lawig-lawig ang kaso, pero bisan paano na bullseye ang pulis kag na-identify gid ang mga suspetsado.
So karon ara sila sa may detention cell sang Calatrava PNP action na Eric. Kamo to kay na Congratulations gid sa pulis ang Calatrava. Ha? Congratulations sa pulis ang Calatrava. Mugide Kay kay ang iban sa pagkatabo sini galalain man slamo. sa amuna kadugayon sang kaso sa November 2021 pa. Bisan paano sa Kalawigo na sulbar gid man gali. Amo kinafile ang kaso actually amo Likom gali sa ibalo sang suspekto nga nagtiro kang naghold up sa iya katong involved nga gideliveran niya sang pinya. Likom si balo nila na identify sila. Na-identify Sekreto nga gin-file ang kaso. Correct. Kag amo to nagprosper, kag amo to na naog din ng warrant of arrest. Kagamo na nga gin-operate sila kay nasang dungan sang Calatrava PNP. Kung mo ang pangamot kay Calatrava police gid. Calatrava So unang police unang naresto mo niya ang nag-hold up ka nagtiro. Oh. Tapos ginsugid siguro sang una nga nadakpan nga mo ning lugar sa iya nga bosto nga ginadeliveran sa pinya amo to ging palo pagid sa pulis. Gin palua pagid kay isa sila ka warrant mo. Gani. Ti amo to ang natudlo nila kag ginakilala nga daw mastermind kuno amo ni si Joel Mendina. Ti ari ti sa subong sa Calatrava. Agoy. Bakasyon sa Scarcel de. Very good. Bisan paano ang Iloy amo to statement niya na simple mo po at least bisan paano nataga-hustisya. Mo ganito. Kagati suno siya kalipay sa Kooperasyon sa tanan kag sang padayon kay tini actually ang pamilya nadulaan na ng paglaom. Correct. Abi nila hindi na masulbar ang kaso kang madakpan ng mga suspetsado. Pero ang pamilya kabalo nga ang pulis may ang kabalong pamilya sa napatay nga magin-file nga kaso ang pulis. Correct. Kaya ga-cooperate sila mo. Very good. Kag siguro, matyak ko rin ko serve nga private complainant basang pamilya pa sa napatay. Kagang kagang nagabulig gid sa ila action Eric, ining tagiya gid sang pinyahan. Ay, very good. Amo mismo ang nag-provide sa ila sang abogado. Very good. Nagbulig sa pulis para ma-file ang kaso. Bauti kampiyon gid. Amo ning resulta, nagwa ang warrant. Kagati lang taon ta kung anong Anong kaso sa ilang warrant na nagwa? Ang kaso non-billable ni robbery with homicide. Good kay non-billable. Wala man gin-recommendar ni Judge Catherine Go sang RTC Branch 59 sa San Carlos. Ang bill nila para sila sinitemporaryo nga kailwayan. At least bisan paano, ito na sa piyak kaya nabuhi ang biktima, at least may peace of mind naman, kag ang pamilya, may peace of mind naman, at least paano, natagaan hustisya. Mo ganit kay nato ga hibi-hibi man ang pamilya Ang hibi sa pamilya na sa sobrang kalipay Kalipay nga wala sila mag-expectar nga masolusyonan, masolbar pa sa pulis na. Mo lang to, nubo na lang ganiya statement kay sunod sa to, hibi. Salamat lang sa inyo kooperasyon. Very good. Congratulations. So, muna action, Eric, maulano ng panahon sa karon, mabatian mo manda, mabugnaw ang kalibutan, ang kalangitan, gatinulo, manding atop gali kung mabubuan mayo. Amo nang siling bilang tapos ulan, bakli na lang bago nga sina. Parang tubod niya mauntat. At least nakitaan mo kung din ka tubod. Na, kung madala pa man sa kapol, kapuli. Kapulan. Kung din madala sa kapol, isli bago. Islan bago. Parang tanday, sige. Sige na, kay tapusan ng imo nga, tapusan ng report mo ka magtanday. Timare, good luck. Good luck. Gikan dire sa Banwasang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson Patiño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Nelson Patiño, reporting live gikan sa 1st District, area sa Calatrava, Tubuso, kag syudad sa San Carlos. Congratulations sa kapulisan sang Tubuso o Calatrava PNP for job well done. Bisan paano nagligat mga tuig ang kaso kapag patay pagluthang sa nagdeliver sang pinya dito sa Cebu. Bisan paano tagaan hustisya. Kaya na panaogan warrant of arrest atong nagsakay sa iya halin sa Cebu. Kung atong lang nagpasakay man sa iya kag gindelibera niya man sang pinya, amo mo ng mastermind. Sinugo yan yung tao, yan yung update to. Total taga Calatrava, kami yung style mo lang.
may tsansaw pa ko ang 200,000 nga ginbayad ko sa pagkuha ko pinya kay tinulada man ang deliver ka pinya mo. Kurtino. Amo na siling ko nga may Diyos ang kalibutan. Alin sa report ng aksyon ng Nelson Pateño gikan sa 1st District. Sa Ilohan naman ang report gikan sa 2nd District. Mga aksyon balita nga tipo ni Aksyon Roger Gotiv. Area sang Escalante, Sagay City, kag syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa line number 1 sa Aksyon Roger Gotiv sa report. Gentlemen, gabi, please come in. Yes, aksyon, Eric. Mayong gabi kag mayong gabi sa aton mga kaaksyon, sa aton mga balita gikan diri sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental. Ang syudad sang Sagay tigayon nga makadakop sang tatlo tanan ka mga persona nga sariin siparado ini nga operation sa pag-serve sang warrant of arrest. Ang ini nga dakop sang mga may ara nga warrant of arrest kung wanted person, may mga kaso tanan ini nga serious physical injury. Now ang una diri nga gin dakop based sa information nga aton sini nga ginatamdan na arestado, may mga alas 10:55 takna sang aga sinigid lamang adlaw sa bahin sang Purok Mahogany, Barangay Vito, Ciudad San Sagay, si Jinel Viles Iriquiron alias Nunoy, 27 anyos sa edad. Gini siya ang residente man sa mga lugar. Sunod sa report sa sining implementasyon sa Manang Charlie Operation sa Sagay City PNP, sa idalom sa supervision ni Police Major Roberto Injapi Jr., in-serve ang warrant of arrest nga permado ni Honorable Judge Viena Marieta Kayungkong Kabusaw, presiding judge sang Municipal Trial Court sa Sagay City sa kaso nga serious physical injury sa Revised Penal Code Article 263 kaya gini nakapit sa Hulyo 21 tuwing 2022 36,000 ka pesos ang piyansa nga dapat ipiyansa agod makangkon sang temporaryo kailwayan ang akusado. Ginpatigayin pagid alas 11:10 ang takna sinigid lamang nga aga sa bayan Purok Carling, Barangay Andres Bonifacio, Ciudad San Sagay. Ginakopan si Richie Paul Villanueva y Calino alias Pulpul, 20 anyos ng edad, kag residente naman sa among lugar sa may Purok Carling, Barangay Andres Bonifacio. Sa pareho man nga kaso kag subong man ang korte kag judge nga mo man ang nagperma ang ining warrant of arrest kapit sa Hulyo 21 tuwing 2022 kay 36,000 ka pesos man ang kinahanglan nga ipiyansa sang akusado. Alas 11:45 naman ang takna sinigi lamang nga aga ang kainas ang aga gindakop naman sa may National Highway Sitio Tanaw, Barangay Poblacion 2. Ang isa naman ka akusado gikilala kay Cas Piñas y Ohoylan alias Tuto, 22 anyos sa edad, residente sa Sitio Mahawan, Barangay Vito, Ciudad San Sagay. Sa gihapon sa implementasyon sa Manhunt Charlie Operation sa Sagay City PNP, serve ang warrant of arrest nga pirmado sa gihapon ni Honorable Judge Viena Marieta Kayungkong Kabusaw, ang judge ang MTCC Ciudad San Sagay. July 21 sa gihapon tuwing 2022 ang among petsa sa warrant of arrest kay 36,000 ka pesos ang piyansa nga kinahanglanon sang siniman nga akusado. Tatlo ini sila karon ang parayon nga detinado sa bahin sang Sagay City PNP tungod man nga wala pa man ini sila makapiyansa. Sa siyudad sang Escalante wala pa man sang investigasyon gid pagwa ang kapulisan. May kantaran sa sining isa ka nasapuan nga bangkay. May mga alas 7:30 takna sang gabi sa tong kinalikdan nga Lunes sa may dalan sang Sitio Santo Niño, Barangay Mabini, Ciudad sang Escalante. Na-identify na ining bangkay nga si Danilo Macapagong y Navarro, 57 anyos sa edad, kag residente sang Sitio Gukong sa amuman nga barangay. Alas 8:45 sang gabi
sang nag-report sa kapulisan ang isa ka barangay kagawad nga si Kagawad Rolly Taglukop sa barangay Babini nga mayara isa ka bangkay nga nakita sa isa ka hilamunan higad sa sapa-sapa kag ini ang giresponsoran gilayon sa mga katapos ang kapulisan dito kag na ibaloan nga ini nga persona ang patay na kag ginpaidalam gilayon sa pagdala sang bangkay sini sa morgue kakarong hinapatigan ang post-mortem examination. Wala pa sang report ng kapulisan kung bala may foul play o kung natural death ang kamatayon sa sining biktima. Report ikan diri sa may norte nga may sa probinsya sa Negros Occidental ginatamyaw talanga si Major Nelson de la Cruz ang amon diri nga retire nga City Fire Marshal sang una pero karon arada sa Barangay Estefania kag mayo gito get together sa nabigad to sa mga retire sa PNP kag sa guman sa Bureau of Jail Management and Technology pod man ang mga retire man sa Bureau of Fire Protection sa may Ramos Beach diri sa may Barangay Bangkiruhan. So successful nga get together nila sa sini mga retire action Erika. Para sa Action Night Patrol, ini si Action Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kinaksyon Roger Goteb gikan sa Segundo Distrito. Ari man ang balos nga report gikan sa 5th District. Mga aksyon balita kalatipon ni Aksyon VG Apasible sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ari sa Aksyon VG Apasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Aksyon na Eric isa iya ka vehicular accident ang nagluntad kagabi, Agosto 2, takdalas 8:10 ang gabi sa may bahin sa National Highway sa Barangay Suay sa syudad sang Himamaylan. Sa diin nagresulta ini aksyon na Eric sa pagkabatay sang driver sang isa ka Raider 150. Ginkilala ang biktima sa kay Verhil Sirilia, 22 anyos, kasado kag residente sang Barangay Talaban, syudad sang Himamaylan. Sandig sa inisyal nga investigasyon sang Himamaylan PNP, halin sa syudad sang Kabankalan si Sirilia nga amo ang driver sang Raider 150 kag papauli na kuntani padulong sa syudad sang Himamaylan sang ini ang hinali na lang natumba kag nagtupa sa sugata sini nga Mitsubishi Adventure nga salakyan. Ang nasambit nga salakyan, aksyon Eric ang padulong naman sa syudad sang Kabankalan kag ini ang ginamaneho ni Eustacio Genese, 53 anyos, kasado kag barangay kapitan sang Barangay Agisan sang nasambit nga syudad. Ginahingagaw pa kuntani dala sa Himamaylan City Hospital si Sirilia apang gindeklarar ini nga dead on arrival sang attending physician nga amo si Dr. Michelle Velia Gomesa. Patal nga pila sa ulo ang naagom sining biktima aksyon na Eric bangod pagkatumban niya sini nagatupa ni siya no sa ginasugata niya nga salakyan kag napuruhan ang iya sini iya nga ulo. Aksyon na Eric i-follow up naton buwas si Police Lieutenant Darrell Kuhutan, ang Deputy Chief of Police sang Himamaylan PNP no kun bala na ning update sa sining insidente kag tingwaan taman no nga malabot ang bahin sang pamilya sining biktima and at the same time no in fairness man sa driver sang sining salakyan nga ti barangay kapitan no sang Barangay Agisan no kuwaon taman iya ang iya sini nga pahayag aksyon Eric. So far, amo na yung madulong tanga balita. Para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kita Aksyon BJ Apasible reporting live gikan sa 5th District. Ari nang ginahula sa tanawon no, i-recap ko anay ang resulta sa STL. Ang first draw kay na sa STL 38
30, 38-30. Second draw, 12-27, 12-27. Ang third draw sa STL, 35-38, 35-38. Ari naman ang resulta sa Lotto 645. Jackpot prize, wala sa may nakakuha. 29.7 million pesos. Resulta 645, 10, 3, 45, 33, 19, 37. Again, 10, 3, 45, 33, 19, 37. Ang resulta naman sa Lotto 655, jackpot prize, wala sa may nakakuha, 48.7 million pesos. Resulta 655, 28, 43, 49, 35, 7, 51. Again, 28, 43, 49, 35, 7, 51. Ayos! May gabi dira kay Jeannie Solgon and family, kay classmate Romel Pagsuberon, happy listening. Ilo ko nung adlaw sa Talisay, wala ulan siya do kaginot siling ni Manong Bobby Munoz. Sa Barangay Talok, gamonitor sa ton si Migo Tasalde Riston, si Anak-Anak Rofil, may gabi dira kay Anak-Anak Rofil. Hosto to Jacob Prihil Paipono, gamonitor man sa ton. Jacob Prihel Paipon. Nagapidira sa kay Prima Janlyn Magbanwa. Kay Prima Janlyn Magbanwa and family. Happy listening dira sa imo. Nagapidira sa mga taga syudad sang Himamaylan. Sa kay Mari Sali Lorenzana sang Airport Subdivision. Nagapamati man ang panamyaw halin ina kay Herminia Chologo nga nagapaurok-urok gid. Sa Sambelage, ara man si Sally Auki Di Sousa. May kabidira kay Milili Oligo sang Vanis Cafe Tangob. Monitor man sa aton si Pato kag si Robbie de la Luna sang Barangay 30. Salamat gid. Kapaurok-urok gid sila eh. Si John Chologo nagapamati man gani oh. Si John Vicente kag sa pamilya Vicente sa Himamaylan, ginatamyo kamo ni Mary Sunshine Samoy. Dondon Peliado Ilikin, good evening. Nagapaurok-urok in Section Night Patrol. Amo man kay Philip Alonsagay. Paring kita Alonsagay sa Tokyo, Japan da may gabigid ha. Sa Talisay City, tamya ko dira si Bro Jomare Humawan. Ari na kay Don Di Blanca. Sa Bicol, ara man si Jane Lumugdang Burito. Nagapaurok-urok yun. Pamilya Manggubat, ginatamya ka mo ni Daisy Manggubat. Karen Miraflor, may gabigid. Sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, ara man si Abraham Sala Ortega. Gapaurok-urok man. Karigas lang si Andrew Joseph kay Action Zel. Kativer may gabi. Sitio Ambacan, San Enrique, si Rosila Alejo. Bacolina, Robbie Ann Rasco, Edgar Ortega, John Paul Estimo, Johnny Taglorin, Jason Cagrolan Villalba. Yan na kay Toto Joseph Pacifico. Jennifer David La Chica, may gabi. Sa Senda Logway, Barangay Balaring, Silay City, ara si Mario Olvido Aquisa. Reynaldo Podiroso sa Barangay Talok, Bago City, Araman. Si Mrs. Madam Gloria Dislati Sombito and family sa Valladolid, Araman. Sa kay Maki Villarias sa Gangoso, ayong gabigid. Kay Marvin Malapitan Gigonia sang Valladolid, Araman. Purok kay Sano, Barangay Alihis. Nanay Vangeline, ginatamya kagid ni Evelyn Sinaon. Kay Prima Malisa Magbanwa, kay Primo Ervin Magbanwa, dara sa Panukoy, may gabigid. Sa kay Harry Quiñoz sa Hamelo. Sa kay Nailid Dadirak.
Natamya ko lang si Papa ko Edmond Claridad sang Tabunan, Bagos City. Gapaurok-urok gid. Kay Sir Wilfredo Ferres and family, happy listening. Aprik Mandiuya, ara manoa. Si Lodibico Peralta, monitor man ang pamilya dira sa area sang Barangay Sumag. Nonoy Paglumutan, good evening. Dira sa may Barangay Cabcab Isabela, ara si Leeds Pavillar. Robbie Argenti de la Luna, pa-check attendance lang. Sila ni Lubic de la Luna sa Barangay 30. Ibele ni Pomoseno, maing gabi. Sa pamilya Servano sa Magallaon Cadre, kag pamilya Villar, ginatamyaw kamo ni Rinante R. Villar. Ano na nga pagpaurok-urok. E nonoy paglumutan kakay Toto Andro Manites, baw ara siya. Si Ramon Caglilia Taton, ara man. Maninoy Rimo, kag Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, Taransang Garden View sa Division Barangay Tangob, ara sila. Crazy Bogie ang akong background. Toto Cyril Patsuro, Crazy Bogie. Pamangko si Cyril Patsuro, kung anong team song ko eh. Crazy Bogie na. Good evening, Action Direct. Dalom baha kay na sa Bangga, Cory. Wala pa dira gali makayo ang drainage system. Mangkot lang si Carlos Macariola. Sa pamilya Borniso sa Ibi Magalona, pamilya Borniso kag pamilya Magalona, ginatamya kamo ni Jamila Magalona Borniso. Kay Kuya Carl Macuring Jr. sang Police Station number 10, siya ni ang piloto sang patrol sa Station number 10. Si mo dala kaupdanan da maing gabi igid. Kay Police Major Richard Pajarito. Si Don Diblang kagaporok-urok mano alin kay Jo Marie Humawan gapaurok-urok sa Action Night Patrol program, no? Sa pamuluyo sa Hacienda Nakalang, mayong gabi dira sa inyo. Si Ricky Laganya, Bermilio, Belcasa sang Orcage. Gapa urok-urok man. Si Mr. Rodolfo Song. Si Jocelyn Song Kumidya sa Mambulok. Si Barangay Kapitan Remy Haleya. Ang iya nga mga kagawad, monitor man sa aton. Kay Emilio Murina, Mierna Tokilio sang Lunoy. Kapa urok-urok man pamati. Kay Nalin Fertiza sang Yellow Bill. Sandra Bermilio, araman nga pa urok-urok. Inatanan nga panamyaw halin kay Cecil Bibik na nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa mga taga Phil Power, mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyad binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi
ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 20. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagad last kag final stretch ato sa nga palatuntunan. This time balikan tang report sa ato sa nga patrol. One ang ato sa nga Brabado Patrol. By the way, may gabi dira sa kay Migo ko Chak. May gabi dira kay Migo ko Chak sang Gimbal Municipal Police Station sang Cordoba, Tigbawan. Property. Chak sang Cordoba, Tigbawan, probinsya sang Iloilo, ara sa na-assign dira sa Gimbal Municipal Police Station. May gabi dira kay idol ko Ludi Chak sang Cordoba, Tigbawan. Pero ara sila na-assign sa Kwana sa Gimbal Police Station. No? Sige, ari sa Aksyon Zel Minardo sa balik niya siling report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Zel sa balik report. Please come back. Aksyon Eric, pinaagi sa mas ginpasanyog nga kampanyas ng kapulisan sa Negros Occidental batok wanted persons na aresto ang 34 anyos nga tigulang sa krimen ang rape sa may Okay. Aksyon Zel. Dari lang kay na auto ng linya ni Aksyon Zel Minardo na sa lamukan sa Guruay, no? Ito gulpil siya na nautod ang iya sininga signal, no? Sa iya sininga special communication kundi pa nga nagahinga puspuna ba to do. Gakautod pang signal ni Aksyon
Zel Minardo. Dahil kita na kay gina-activate ang iya siningaling niya. Action Cell, please come back. Action Eric, pinaagi sa masiging pasanyog ng kampanya sa Kambulisan, isang Negros Occidental, baktok wanted person, aresto ang 74 anyos nga tigulang sa krimen nga rape, mga 7:30 sang aga Agosto 1, 2022, Avasinia Street, Barangay Poblacion, Sagay City, Negros Occidental. Ginkilala ang nadakpan nga si Lorenzo Carvalho alias Isyot, kag residente sa sitio Tagnipi sa Barangay Tabaaw, Sagay City, Negros Occidental. Ang operasyon ang ginlunsar sa Sagay City Police Station sa CAG 605th Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 6. Ang mandamiento di aresto batok sa akusado sa krimen nga rape nga may kaangtanan sa Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ang gin-issue ni Honorable Joseph G. Javier, Executive Judge, Regional Trial Court 6, Branch 60 sa Cadiz City, Negros Occidental. Wala man sang maging rekomendar nga piyansa sang korte para sa temporaryo nga kahilwayan sang suspect. Ang nasambit ni krimen ang ginhimo sang akusado sang tuig 2015 kag ginadayo man ni Police Brigadier General Flynn Donggo, Police Regional Office Director, ang padayon nga pagpanikasog sang Negros Occidental Police Provincial Office batok sa wanted persons. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad matin ni si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1. May kapidira kay Mr. and Mrs. June Bernasol and family sa Aning, Pahanukoy. Sa kay Kaloy Sales and family dira. Kag sa kay Uni Bilaong kag kay Parita Jerwin Bilaong and family. Kay manang Emma Bilaong da may gabi man no? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining ambanon Action Night Patrol Program Miyerkules edisyon. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Huwebes. Ato sa lima patrola, Unit Reporter sa Action ng Palakad, karogabi sa Action BJ Apasible, Roger Gutiv, Nelson Pateño, Action Zel Binardo, back to back sa itong kapiloto, Action Papang Nixon Taho. News Center, Action Eden Aboso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action na Magbanwa. Production Chief News Director, Action Rex Cantong. Ay inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, isiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw gid magalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.